Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag sumumabatan nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Bago nga barkado sang sumag, hindi pa magamit mangud wala na bayaran ang kuryente. Driver sa minivan nga nakabunggo sa estudyante nga nahulog sa tricycle, nagsungka na. Pagpangawat sang basurahan, nakuhaan sang video. Di makaduga nga mga rota sa jeep sa Bacolod, suguran sa bulan sang Disyembre. Kag sa Good Vibes, taga na Carlota City ay nagdaog sa first latte art throwdown. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, wala sang weather disturbance sa karon nga na-monitor ang pag-asa sa sulod sang PAR. Pero may gina-monitor ini nga pagtipon-tipon sang panganod sa Palawan. Ang pagtipon-tipon sang panganod sa Sulusi, malapit sa Palawan sa western section sang Mindanao, ang ginamonitor sang pag-asa. Sunod sa Weather Bureau, may posibilidad ini nga mangin isa ka low pressure area, gani padayon ini nga ginabantayan. Samtang ang shear line naman o kunang pagtabuay sa matugnaw kag mainit nga hangin, ang nagadala sang ulan sa Visayas nga nagalakip sang isla sang Negros. Pati na sa Southern Luzon kag Mindanao. Sa karon wala sang kun anuman nga weather disturbance sa sulod sang PAR, pero padayon nga maka-eksperyensya sa maulan nga panahon ang Negros bangod sang shear line. Sa number 9, demand sa baboy gikan sa isla sang Panay nagatuga sa pagsaka sa presyo sang baboy sa Negros. Sa monitoring sa Office of the Provincial Veterinarian, 287 pesos ang average price ang kada kilo sang baboy sa probinsya. Pinakamataas ang yara sa 315 pesos ang kilo, kag ini ang makitaan sa Talisay, La Carlota kag Bago City. Pinakabarato naman ang yara sa Sipalay kag La Castellana, kag yara sa 250 pesos ang kilo. Pero sunod sa pila ka mga bumalakal sa Bacolod, nagsiling nga pila sa mga baligyaanay sa syudad ay nagadalagan sa 340 pesos ang kilo sang baboy. Patag ni Dr. Ryan Hanoya ang OIC sa karon, nagasaka ang presyo sang baboy bangod man sang demand gagikan sa mga manugbakal sa Panay. Wala sang kakulang sa supply suno sa iya. Ugaling ang mga racers sa probinsya bangod sang competitive nga presyo sang buyers gikan sa Panay ang nagabaligya sang baboy sa ila. Expected tagin man na siya nga masaka since approaching pang ready season going December, so ang demand nagasaka and ang aton nga supply, although nga we still have supply no sa baboy, pero ang isa ka man subong, ang isa ka concern nga apekto sang presyo naton is ang mostly ang sa Panay diri nagakuha sa aton supply sang baboy, no? So since ang offer sang taga Panay abi for live weight, so ga-range actually ang live weight nga gina-offer sang Panay sa aton nga baboy diri is around 20 to 30 pesos per kilo higher compared sa diri nga local price. Sa number 8, grupo sa mga persona nga nagapangawat sang basurahan nakuhaan sang video. Pumalin pa sang bulan sang Setyembre, nagakabalakan na ang pila ka mga residente sang Lopez Village sa Barangay Estefania sa Bacolod sa mga kaso sang kinawatay. Pinakaulihi nga insidente ining pagpangawat sang basurahan nga nakuhaan pa sang CCTV video. Suno kay Barangay Kagawad Antonio Baliados, ikaduha na kabeses ang kinawatay sang basurahan kundi irresponsable ang pila ka mga wala pa makilalaan nga lalaki nga nagadala sa motorsiklo kag tricycle. Ginatagaan na ini sang atensyon sa barangay paagi sa pagpabaskog sang seguridad sa bulig sa mga tanod kag kapulisan. Nagabay man ang opisyal sa barangay sa pumuluyo nga hulato na lang ang schedule sang hakutay sang basura antes ipagwa ang ila mga basurahan agud indi ini makursunadahan sa mga wala pa madakpan nga kawatan. Sa number 7,
Sa Banwa sa Binalbagan, empleyado sa Biscom nabungguan sa pick-up patay. Patay si Renzil Rex Italia, 33 anyos, matapos mabungguan sa pick-up ang ginamaneho sini nga motorsiklo sa National Road sa may Barangay San Vicente, Banwa sa Binalbagan, Sabado sang gabi. Kolektor siya sa Binalbagan Isabela Sugar Company o kon Biscom, kag residente sa Barangay Agisan sa Mamaylan City. Sunod sa kay Police Major Randy Babor, Chief of Police sa Binalbagan PNP, padulong sa sur ang direksyon ni Italia kag tuyo kun tani nga mag-overtake apang ini ang natumba kag ginaalega nabungguan sa nagasugata nga pick-up. Gidingagaw padala sa ospital ang biktima apang ini nga deklarar nga dead on arrival. Si karon, padayon ang pagpangita sa pick-up nga ginaaligar nakabunggo sa biktima. Sa number 6, criminology student patay matapos nga mahulog sa tricycle kag mabungguan sang minivan. Driver sang minivan nagsungka na sa pulis. Makita pa sa sining nga CCTV video ang pagkahulog gikan sa tricycle sang 23 anyos nga criminology student nga si Ayesa Ace Abellar sa atong Nobyembre 17, 2023 sa Burgos Extension sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Ginapanaugan siya sa pasahero pero dugay-dugay may nagahagunos nga minivan nga nakabunggo sa biktima nga nagakaya pa sa dalan. Nadala pa sa ospital ang biktima apang gindeklarar nga dead on arrival bangod sa naagong nga pila sa lawas. Sunod kay Police Captain Peter John Ramos, ang hepe sa Police Station 4, kahapon nagsungka ang driver sang minivan nga ginkilala kay Kimberly Rambilio. Sunod sa pulis, ginkulbaan si Rambilio pagkatapos ang natabo rason nga wala siya gilayon, nagsungka sa otoridad. Detained karon si Rambilio sa custodial facility sa Police Station 4 kag nakagwa naman ang driver sa tricycle nga ginkilala kay John Helmar Pido. Ginahulat sa kapulisan ang desisyon sa pamilya ni Abellar kung magapasaka sila sang kaso. Sa number 5, 15 dias nga suspension gipapanaog sa Sangguniang Bayan sa La Castellana. Batok sa konsihal nga napaslawan magtabong sa session matapos nga maumid sa PNP recruitment scam. Sa special session sa Lunes, nga adlaw ginaprubahan sang SB La Castellana ang suspension ni Councilor Donato Natnat Dumagit. Wala man siya sang batunon nga sweldo, nagalakay pandiri ang 3,000 pesos nga multa. Inisulod sa kay Councilor Leonardo Baquian sa digman sa ilang internal rules by 13 ka mga absences si Dumagit. Majority naman sa katapos sa konseho sunod sa kay Baquian ang nagboto para sa expulsion ni Dumagit. Ipatuhoy nila sa korte, kagyara na sa korte ang desisyon para diri. Sunod sa kay Baquian, samtang ginahulat nga matapos ang 15-day suspension, igahanda naman sang konseho ang filing sang kaso sa nagakaigo nga korte bato kay Dumagit. So, hindi man pwede, hindi kami ma-action. Otherwise, kami naman ang may dereliction of duty. So, ang sanction naman, based on internal rules and procedure, yung sanction sa namon sa suspension for 15 days without remuneration. Plus, ang buying at 3,000 without prejudice to the filing of the case against him. Kasi ang indog sa sunod bayan niya, majority kami, almost talang-talanggit, nagboto kami na dapat i-expel na saya. However, sunod na ang amon niya, maka-decide na lang kami na amon ang sanctions niya, kinahanglan ang masaka sa court of proper jurisdiction. Sa number 4, Bitaw Head Patrick Lacson na naghinyo nga Sedco Isaylo ang ilang opisina kag impounding area. Nagapabilin nga libre ang paggamit sa Bacolod Traffic Authority Office ang opisina sa sulod sang Bacolod Basket Compound nga ginapanag-iyahan man sang tagdumalahan sang Metro Towing Service. Ang lugar nagaserbe man nga impounding area sang Bitaw, ilabi na sa mga ginpangto nga salakyan kag motorsiklo. Suno kay Bitaw Head Patrick Lacson, wala man sang deadline nga nahatag sa ilang towing service pero nagalaom siya nga kuntani matigayon ang plano nga construction sang bag-o nga Bitaw office sa Bredco Port area. Para kay Lacson, bentaha ang malapad nga area
para sa ginaplanong opisina kag pati na impounding area. Nagligad lang nga bulan sa nga ginihinyo ni BCPO City Director Colonel Noel Alinio sa syudad nga makakas ang bitaw sa PNP headquarters bangod sang security concerns kagagod nga magamit ini bilang dugang nga opisina sang kapulisan. So ako ga-push ko kay Mayor, tapuso na rin naman by before the year-end dapat may fix na kami nga sa iluhan. Kaya as we speak, temporary lang gitna, naging pangulang na kada. So pasalamat. sir? Ang akon gina-ay kuya personally ang rent ko. Mas barato per square meter sa rental. In fact, kasi ganito, ilang kabugot naman para nagkakaroon nila impounding office area. So until when kami na sa Magistrate Bacolod City? So kami na ginapahalin, so far, so pasalamat dito nga. Kay takupin ang mulig nga ginpahulang temporary. Sa number 3, United Negros Alliance kon una ang natalana nga magasapol ag magatalakay sa bulan sa Disyembre sa ilamangin manok sa pagkabisay gobernador sa 2025. Sunod sa kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr., Secretary General sa UNEGA, may 3 man sila nga nalakip sa ilang shortlist, wala man nagakasayuran nga nalimit na lamang sa 3 ang ilang mahimo nga pilian. Sunod kay Escalante, wala siya malakip sa ginasiling 3 nga yara sa shortlist bangod nag-beg off siya. Damlag pa, ginsiling na Escalante nga luyag niya nga magtutok sa Cadiz City kag papadayon ang mga nasugdan niya. Samtang, sunod kay Escalante, yara na sa mga party leaders ang plano kag ang desisyon bahin sa endorsement para sa 2025. Ginsiling man damlag pa ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga presidente sang UNEGA kag kasugtan sang coalition nga magagikan sa Love Negros ang gubernatorial bet kung sa diin ginapaabot nga patapuson si Governor Eugenio C. Lacson sa iyang term kag ang Vice Gubernatorial bet naman magagikan sa UNEGA. It's not limited actually sa kay pag-istorya na mga napag-mention. That's why di ko magani mahambal kasi that's not final yet. The names are not yet final kasi wala pa naman na istorya ang mga ara sa shortlisted, no? That's why na hambal ni Vice Gov sa ako might as well call na a General Assembly meeting first week of December. Lies, no? Kung sino game. Sa number 2, lima ka mga dugang rota para sa modernized jeepney ang natalana ipatuman sa Disyembre. Sa pagsinapol sa katapos sa Bacolod Traffic Authority Council, ginduso ang pagdugang sang 5 ka mga bago nga rota para sa modernized jeepney sa Bacolod. Nalakip diri ang mga nagabiyahe sa Fortune Town, Eroreco, Alhis, Bumsay kag Shopping Lasal nga rota. Suno kay Bitaw Head Patrick Lacson sa ipatuman nga route plan, magalabay ang mga ini nga jeep sa Ayala Capital Central kundi in plano itukod ang bago nga jeepney terminal. Nahangpa ni Lacson ang mangin epekto sa ginaplano nga rota ilabi na sa ginapaabot nga Christmas rush. Amo nga nagalaom siya nga matigayon anay ang 6 ka bulan nga experimental rerouting. Sa Disyembre 1, ginalauman ni Mayor Albi Benitez nga mapatuman ang bag-o nga route plan kung matigayon na ini nga maaprubahan sang konseho. Besides Ayala, for me, it is spot fitting nga butangan na all routes ang area because of the provincial capital, in which kung nalin ka sa Negros Negros, mayroon ka access sa provincial government. Anong promise ng Ayala para sa... They will give they will offer 3,700 square meters of terminal for modernized jeeps. Dito part 2, I think they will only masakot na sila 10 pesos or 20 pesos pero nag-ambal kami yan 10 na lang. Kaya ang rate sa maskin sa shopping sa central na 45 pesos. So dako na nga bagay sa ato modernized jeep. Now, Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Bago nga barkado sa Barangay Sumag sa Bacolod City, hindi pa magamit sang barangay bangod mayara pa sang balayran sa kuryente. Ang temporaryo nga pagtinir sa mga vendor sa igad sang dalan, ginatudlo nga isa sa mga rason sa pagguot sang salakyan sa amo nga lugar. May report si Nico Delfin.
Kahapon lang natigayon nga na turnover sa Department of Public Works and Highways sa barangay officials ang bag-o nga two-story market sa barangay Sumag. Sarang ini maka-accommodate sa masobra isa kagatos nga vendors. Ining pinakauna nga merkado sa Bacolod nga may parking space sa second floor, isa sa mga sabat sa traffic sa lugar. Ugaling kay hindi pa magamit ang merkado, bangod wala pa mabayaran sa barangay ang bill sang kuryente. Suno kay punong barangay Rodney Carmona, ila na nga ginahibalo kung pilagid ang balayran sa kuryente. Hinali lang ini nga nagsaka bangod sang illegal tapping. Ang 2019, bato nga pinauptan ko ng ang kuryente. Kaya tungkol nga ang obligasyon sa barangay is perimeter lights, pero ang bill lagko-lagko. So amo na nga wala ko naging sige kay ang mga vendors na yan may individual na yan ang mga kontador. Sige itong ila yung electricity, pero ang iba na yung illegal tap mo lang ang obligasyon sa una sa barangay, perimeter lights lang, lagko-lagko, pinauptan sa ang barangay ng kuryente. Gindugang ni Carmona nga may dapat pa nga kalayuhon sa merkado antes nila buksan ini sa Disyembre kag wala pa man sang supply sang tubig. Daw mga reklamo sa atong nga vendor sa igad. Ati naka-turnover ng DPWH sa kagapon sa barangay. May mga minor nga lubrahon mada ipatapos na sa barangay kag hopefully by second week or third week in December masaylo na sa tanan-tanan sa sunod sang kitaan. Sa programa nga isugid mo kay Mayor, ginreklamo sa mga motorista nga nagaaguot ang mga salakyan sa lugar bangod sang vendor sa igad sang dalan kay wala pa sa gihapon sila makasaylo sa bag-o nga merkado. Sanggin pasabat ang punong barangay ni Mayor Albi. Nagpangayos ang bulig si Carmona sa iya para madugangan ang pasilidad sa bag-o nga merkado. Ang syudad makabulig ginadasay mo para mapadasig ang pagsaylo sa mga vendors. Kay wala mo naman hindi man gito sila tawhay sa gwa. Ang reklamo sa ako ng meat section, no? So paymoan tanan na sa program of works man sa aton nga engineer. Ginalauman ni Mayor Albi Benitas nga dako mabulig sang pag-operate sa merkado, ilabi na sa lakat sang trapiko sa area sang Sumag, kundi kalabanan sa mga manugbaligya ang nagalaksam na sang dalan. 2021 sa nasuguran ng construction sang 63 million pesos nga New Sumag Public Market Project ni Congressman Greg Gasataya. Nagapadayon man karon ng Bridge Rehabilitation Project sa Sumag nga isa pagid sa mga rason sang mahinay nga lakat sang traffic. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, isa ka coffee shop owner sa La Carlota City ang naging kampyon sa Latte Art Throwdown. Pag-contest ini sa pinakatahong nga art sa kape gamit ang gatas. May report si Romeo Subaldo. Ang kape halos parte na sa kabuhi sa kalabanan sa mga Pinoy. Kag nagahubin ang nagahilig sa kape. Kag pati mga coffee shop owners kag mga barista, nagahubin. Ini sila ang nagtililipon kahapon para sa pinakaunang latte art throwdown sa Bacolod City. Patahom-tahom sang design sang gata sa latte o kunang kape nga himo sa espresso kag hot steamed milk. 12 ka mga contestants ang nagpasakop sa nagkalain-lain nga mga kilalang coffee shop sa Negros Occidental. May gikan pa sa La Carlota City kag San Carlos City. Ang 12, ang ginpang paris-paris kag ginpakompete, ginpilian sang judges ang mas matahom nga latte art. Hey judges, count na guys, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Easy way. May heart, tulip, rosetta kag swan, may combination man. Mayara pa sang nagdraw. Kag may pa wild card. Pati ang mga judges nga latte artists man kag coffee shop owners nagpakita man sang ilang nga abilidad. May nagpa-unicorn kag Monkey King nga design. Suno kay Mark Anthony Versosa nga tag-iya sang Beam City Brews kag isa man ka latte artist, isa ini nga pamaagi para mag-isa kag magkilalahay ang yara sa coffee industry. Camaraderie and of course para magkilalahay ang mga barista dili sa Bacolod kay medyo kung competition basis and barista's perspective, medyo ulihita sa ibang cities. Pero it's a start. We started this, so technically, hopefully, sundan na sa ibang shops.
Kagikan sa 12, napili ang top 3. Second runner-up, si Saud Algarme sang Coffee Culture. First runner-up, si Josh Oblidon sang Cafe Norma sa La Carlota City. Kag champion naman si Ezekiel Yanson, tag-iya sang Easy Way to Brew. Ang iyang swan nga design ang nagpadaog sa iya. OFW siya sang una sa Middle East kag nagatrabaho sa coffee shop. Nagpatindog siya sang iya kaugalingon nga coffee shop sa La Carlota kag gintunan ng latte art. Search ko lang by myself na paano mapalutaw, paano gatas, texture, contrast, measurement. So, but like, wala yung mentor sa inyo. But if may mentor, matag sila bisang points lang, takda kong value sa mga mentors. So, kung ikaw lang gidya, long process. Suportado man sa Department of Trade and Industry ang ini nga kompetisyon. Sunod sa Provincial Director ng DTI nga si Lina Joy Cardinal, nagadamo ang demand sa local coffee. Kag nagahubin, gani maayo nga may mga amo sini klase nga kompetisyon para ma-promote pagid ang coffee industry. Increasing balang demand for the local, ang atong local nga coffee, sa local natin nga mga coffee drinkers, kaya ang age of from teens, adults, and the mga seniors ang naga-use ang coffee drinkers. Sa bulan sang Disyembre, may isa pagid ka latte art throwdown nga ginaplano. Barb talent, kinay Barb pag-scale ka, Barb, nga makahimo ka sa mga figures like swan, sa tulip, gamit ang gatas. May nga ko latte drinker, gigo prokis sa katahong sa design, kung hindi mo na napag-imno, di ba? Natulog mo na lang. Pero pinaka namin siguro, Barb, nga nag-isa ang ara sa ato niya coffee industry para i-promote ang kapita. Kaagap ito mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa ng eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.